never failed us once. I remember how you provided, how you held me through the night. And I remember how you sustained me when you stepped in to save my life. If I knew then what I know now, and I will be still and let your word be loud. Jesus, I was tossed in the water, but I never went under. You were always on time. Jesus, when I went through the fire, you were right there beside me. You were always on time. You were always, always, always on time. You were always, always, always on time. I remember how you carried when I couldn't take a step. And I remember how you loved me when I couldn't love myself. Jesus, I was tossed in the water, but I never went under. You were always on time. Jesus, when I went through the fire, you were right there beside me. You were always on time. You were always, always, always on time. You were always, always, always on time. You are always on time. And you're the God who is the same yesterday, today, forever. You heard your children then, you hear your children now. You are the same God. You are the same God. You answered prayers back then, and you will answer now. You are the same God. You are the same God. You are providing then. You are
You are always on time. Come on, just raise your hands to the God who is always on time. Over
above all the earth. Thou art exalted far above all gods. For thou, O Lord, for thou, O Lord, art high above all the earth. Thou art exalted far above all gods. Sing it one more time. For thou, O Lord, for thou, O Lord, art high above all the earth. Thou art exalted far and beyond all gods. I exalt thee. I exalt thee. I exalt thee. Oh Lord. Come on, raise those hands and sing. I exalt thee. I exalt thee, Lord. I exalt thee. I exalt thee. Oh Lord. Far beyond the clouds, far beyond the atmosphere, far beyond every realm, Lord, your glory surpasses the greatness of the majesty of your creation. You alone deserve our praise. Nothing can be compared to you, O God. You alone deserve, O God, the fruit of our lips, the worship, the adoration. We bless you, O Lord. We speak good of your name. You are great and marvelous. Hallelujah. Hallelujah. With the keyboard and the violin. For thou, O Lord, art high above all the earth. Thou art exalted far above all gods. For thou, O Lord, art high above all the earth. Thou art exalted far above all gods. Let us prepare our hearts to partake the communion. Hallelujah.
Ginoo, ugasi kami sa ngamon Ginoo ng mga di pagkamatarong. Tinlui kami, Lord, sa tanan nga nagadagta sa amon sa sadikatinion. Lord, salamat sa kapatawaran sa among mga sala. Salamat, Ginoo, sa imong hamiling nga dugo nga imong ipasagay sa krus ng Kalbaryo, nga nagahugas sa amon, nagatinlo sa amon, nagpakamatarong sa amon sa sadikatinion. Sa amon nga pagpakit, Ginoo, sa balang nga panyapon, salamat gid, Ginoo, kami bahin sang imo lawas, membro sang imo panimalay. Salamat, Ginoo. Hallelujah. Paliw-bayaw sang inyo nga tinapay kag sa inyong kupa sa ningatinion. For I give unto you what I also received from the Lord Jesus, on the night he was betrayed, he took bread, and when he had given thanks, he broke it and said, please break the bread. This is my body which is broken for you. Do this in remembrance of me. In the same manner, after supper, he took the cup, saying, this cup is a new covenant of my blood. Do this whenever you drink it in remembrance of me. For as often as you eat the bread and drink the cup, you proclaim the Lord's death until he comes. Let's partake together in Jesus' name. Pasalamatin, Ginoo, sa siningatinion. Salamat, Ginoo. Salamat, Lord, sa imo kayo. Salamat sa imo bugay. Come on, people of God, open your mouth and give thanks unto the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Salamat, Ginoo. Salamat, Ginoo. Salamat sa kaluwasan. Salamat sa imo pagigugma. Salamat, Ginoo, sa tanan-tanan imo ginhimo sa amon, Lord. Hallelujah. Halin sang una hasta sa buong Ginoo. Wala ka kay nagpabaya sa amon. Wala mo kami ginpatumbayaan. Wala mo kami ginpabayaan, Ginoo. Ginabalik namon sa imong kadayawan kapag pasalamat ang kahimayan kag ang katungganan. Hallelujah. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, amon, Ginoo, kag manluluwas ang tanan nga mga anak sa Ginoo magasaling. Amen, amen, and amen. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Magapungkong kita sa siningatinion. Hallelujah. Ari kita sa bulan. Hallelujah. Sang Septembre. Hallelujah. Christmas na sa Pilipinas lang. Hallelujah. No, hallelujah. Hallelujah. Ang atong nga tema, answer and swear. Thank you, Lord Jesus. Answer and square. Basahon nato ng Matthew 5 verse 37 nga nagasiling, but let your statement be yes, yes, or no, no. If from yes or no, anything more than that comes from the evil one. And the prophecy says, I hate rivalry, for I am a jealous God. Is there anyone that can be compared to me, saith the Lord? I am the great I am. My love for you, my people, is so deep. I gave my only son to save you. I have prepared a place for you, and I will make it glorious. Everything that I have created in this world is all for you. But this world is not your final home. My son is coming back to take you home so that you can... So what can you say now? Do I have forgotten you? Or did I abandon you? I have made a strong covenant that I will not leave nor forsake you, and I will be with you until the end of time. Only if you remain faithful and obedient. I promise you mercy, grace, and love, and I will never fail, says God. Now tell me, what can you give to me in return to my unfathomable love for you, says God. Hallelujah. Ang title sa aton nga wali sa subong nga aga, yes or no. Hallelujah. Let's pray. Ginoo, sa amon Ginoo nga pagpamati sang imo pulong kag sa paguragwag sini. Lord, magpatunga ka. Magpanandog ka sa among mga tagipusoon kag kabuhi. Lord, sa siningatinion, ini nga pagtililipon, kundi mo Ginoo gamhan, manginwalay pulos Ginoo. Gani Lord, nagasalig kami. Ikaw nagsiling, 2 o 3
ang nagtipon sa imong ngalan, yara ka sa amon tunga. Gani, Lord, ginapasalmatan ka namon, Ginoo. Ang mga anak sang Ginoo magasiling, amen. Palakpakan nato na biyang Ginoo. Hallelujah. Mateo, hallelujah, Kapitulo 5, versikulo 33 hasta sa 37, kagang ang ato nga version sini ang pulong sang Dios, no? Nagasiling, nabatian ninyo, naginsiling sang una sa aton mga katigulangan, nga kung ang tawo may ginpromesa, kag ginsumpaan pa niya sa ngalan sang Ginoo, kinahanglan iyagid ini tumanon. Pero ako nagasiling sa inyo, nga kung magpromesa kamo, hindi kamo magsumpa saksi ko ang duta, kaya mo ni ang ginatungtungan sang iyatiil. Hindi man kamo magamit sang ngalan sang Jerusalem sa inyo pagsumpa, tungod kay amo ini ang syudad sang bantog nga hari. Kag hindi man kamo magsiling nga, bisan mapatay pa ako, kay bisan paggani ang isa lang kabuhok, hindi mo mapaputi o kon mapaitom. Dapat magsiling ka lang, huo o kon huo, kag hindi kon hindi. Kay kon magsumpa pa kamo, halin na ina kay Satanas. Grabe nga mga dinalan, no? Hallelujah. Tama, gid, katahag. Kung inyo matalupangdan, ang basahon mo sa versikulo 33, nagasiling nga gani o kung sa liwat, no? Nabatian ninyo nga ginsiling. Ang versikulo 38 mo man, nabatian ninyo nagasiling. Kung mag-move forward ka sa versikulo 43, amo man nabatian nyo nga nagasiling. But silingon, ini na mga sanguna nga daan, nabatian na ini sa mga tao, kag ila ini ginahimo. Amen. Nangin parte na ini sang ila pagpangabuhi. Ang ano ina, ang mag-swear, ang magsumpa, no? Promise, hope to die. Gamo pa na, sin sa aton sumumiyara ka na. Di ba? Ga promise. Tuod ka? Oo, promise. Tuod na yan ang bal ko. Miskin mapatay pa ko di. Niblaga mo na? Hello? Mga anak sang Ginoo. Pero ang ambal sang Ginoo diri, siling niya, dapat magsiling ka lang sang huo. Nga ginamuta pa na how. Para nga ma-emphasize nga, nagasugid kagid sang matuod. Pero kung kaisa, ginahimo na sang iban, agod nga tabunan ang ila kabutigan. Amen. Daw gina-emphasize ko nung gasugid ko isang matuod, kay the more nga naginambal mo nga nagasugid isang matuod, actually, nagabinutig na. Pero sila isang Ginoo, simplihan nyo lang, huo lang kag hindi. Huo lang ukon hindi. Diin gid bala, ano gid bala, ano gid balang buot silingon sina. Kung isang iba nagahambal, huo, pero gali kay hindi. Gahambal nga hindi, pero actually huo. Waay nagasunod ang baba sa ginahambal sang baba sa unod sang mga tagipusoon. Te ano na? Binutig. Hypocrisy. Pakuno-kuno. Hallelujah. Kung lang tawo nato ng ini nga dinalan, parte ini sang ginatawag nga Sermon in the Mount o kung ginatawag nga Beatitudes. No, parte ini siya. Si Jesus, gin-challenge siyang bilog nga sistema, ang mga naanda na, gin-challenge ang Ginoo. Tinabatian nyo ini, amo ni isang una, amo ni ginaubra nyo, pero amo ni ang ihambal ko sa inyo. Pati ang law of Moses, gin-challenge man sa Ginoo, meaning to say, sa pag-challenge nga, hindi niya ipagubon, kundi gin-simplify niya, ginpahapos niya, agud maintindihan sang iban. Tungod kay bisan pa sang una, madamo ang mga misconception sang mga tao, parti sa layi, nga ginpasad paagi kay Moses. So saling sang Ginoo, pasimplihon ko lang ini sa inyo. No? Saling sang Ginoo, I did not come to abolish the law, but to fulfill them. Para tumanon ini. Kaya kung matuman ini sang Ginoo, makita nila kung paano magtuman, mangin mahapos sa tao, kung anong ila pagahimuon, agud ngang kabubuton sang Ginoo, ang pulong sang Ginoo, ang saad sang Ginoo, matuman sa kada isa sa aton. Amen. Hallelujah.
ang verse 33 to 37, powerful gid ini, no? Agod ngang mga tawo mangin maminatudon, kagang iya intag integridad mangin intact, no? Si Jesus wala nagambal nga hindi kita nga mag-promise Way nagambal ang Ginoo, ang ambal sang Ginoo ya nga gina-challenge silang agod nga mangin mahapos sa tawo ang pag-intindi sang pulong sang Ginoo. Gin-challenge ang Ginoo baske ng kultura sang tawo ang kinaandan. Mga kultura ba lang nga naandan na? So gin-challenge ini sang Ginoo tungod kay mas ginasunod ang mga kinaandan sang tuod nga buot sa lingon sang pulong sang Ginoo. Madamo. Example lang. Mga example lang. Madamo sa mga Christian pa. Nagambal ang Ginoo, hindi ka magkaon sang dugo. No, di ba, for example, diba, may mga Christian mga nagkakaon sang dinuguan. No? Pero ambal sang pulong sang Ginoo, nga ang aton pagkaon sang dinuguan siling iban, mahambal ang iban nga siling ambal man na sa pulong sang Ginoo, tinlo na yaya ang mga pagkaon. Kaya wala man niya nagadagta sa tawong nagasulod. Ang nagagwa man sa babaya mong nagadagta siyang nagigko sa iya. Pero kung nagtawon mo, sa Book of Acts, nagambal dira, kasi siling nila, ang pagkaon sang dugo, pastor, Old Testament man na iya, gintinluanan ni Lord ang pangapagkaon. Pero sa Book of Acts, mamit lang dira nga ginadumili man ang pagkaon sang dugo. Kasubong nga ikaw nagahimo sang mga kamalamalahan, sang pakipagkilawas, itlinyay na sila nga duwa. Mga nagsang Ginoo. Pero madamo gyapon nga mga Kristohanon nga balaan na gid nila nga hindi kita magsimba sa Dios, damo gyapon Kristohanon nagapamista. Hello? Damo gyapon Christian ka pamista. Pastor, sa laang magpamista, I'm going to say this to you. Importante gini nga mabalaan nyo, ang pagpamista, mga anak sang Ginoo, isa kahalad sa patron. Sakta? So kung nagkaon ka sa pagkaon sa pista, but silingon, nagkaon ka sa pagkaon nga ginhalad sa patron. Sakta? So, if that is idolatry, nangin bahin ikaw sang ginatawag nga idolatry man. So mga anak sang Ginoo, madamo sa gihapon ang mga Kristohanon ang hindi makasiling hindi. Madamo man mga Kristohanon nga hindi man makasiling huo sa mga bagay nga iya sang Ginoo. Hallelujah. Nga nagahambal ni sila nga nagaswear sila. Ang mga Jew sang una, no, mahilig sila nga mag-promise. Ihambal nilang isa ka butang, promise pa ko sa Jerusalem, kung malayo sila sa Jerusalem. Promise pa ko sa templo. Promise pa ko sa akon nga kabuhi, kag aton ginahimo na. Promise to God, hope to die. Tapos may cross pa sa dila. Diba? Ginahimo na sang una. Hasta subong sang iban pa. Pero hambal, plain gidang hambal sang Ginoo, hindi na kamo magsumpa-sumpa pa. Kung huo. Kung hindi. Kay kung sa sagwa pa sini, pangi mo pagahimuon, iyan na ni Satanas. Klaro ta, mga anak sang Ginoo? Hallelujah. Siling sang Ginoo, hindi na kamo magsumpa pa. No? Because truth should never need any props. Ang kamaturan, wala na dapat sang bulak-bulak pa. Wala na props. Kaya kung ang karakter mo masaligan, kung masaligan kaya ang klase isang tao, ang huo mo kagang hindi, tama na naiya. Para sa tao nga masaligan. Amen. Amo man na kung magano ka sa Ginoo, mapalapit ka sa Ginoo, damot na sa mga kapalpakan, Lord promise, gid, kung i-bless mo ko mga lagdan ko. Yes, Lord, yes. Oo, Lord, yes, gid. Sang ipakamayo sang Ginoo, na overwhelmed sa pagpakamaayo, nangin masako, wala na timpo sa pagpangalagdan sa Ginoo. Diin ang yes. Diin na ang yes sa Ginoo. Oh Lord. Hallelujah. Si James, nag-quote man sang similar
nga dinalan. Amo na ang bali James nga mga utod labaw sa tanan, hindi gid kamo magsumpa nga nagasiling saksi ang langit ukon saksi ang duta ukon ang iban pa nga mga butang. Magsiling kamo huo kun huo ang inyo gusto. Ihambal kun hindi, agud hindi kamo pagsilutan sang Dios. Klaro? Klaro? Hallelujah. Wala na ta sang inugsubpon da no kay klaro na gid. Hallelujah. Pero may magpila ko kapuntong inughatag sa inyo. Ang aton nga paghuo o ang aton nga pag hindi naga trigger sa Ginoo nga mangin jealous. Pangalagdan ako sa Diyos nga may jealousy. Ang Diyos ko jealous, diri natumba si Oprah Winfrey. Why na siya naglain ang iya nga theology tungod kay siling niya, I will not serve a God who is jealous with me. God is jealous with me. Amo na hambal ni Oprah Winfrey. Jealous ang Ginoo sa akon, ang Diyos sa akon. He is a jealous God. The Bible says He is a jealous God. In the book of Exodus, hindi na kamo maghimo sa mga Diyos. Ako ang Diyos nga nagkuha sa inyo, halin sa Ehipto, pakadto sa kamingawan, pakadto sa duta nga ginsaad. I am a jealous God. Maimon ako nga Diyos. Di kung maimon ang Diyos, di ba lang ako magsiling ka maimon, di man naman nami. Pero ang pagkaimon sang Diyos, amo ni mga anak sang Ginoo. I-differentiate ko na yan, pero hindi ko na ginahambal sa inyo. Ang envy, no? Lain man niya sa jealousy, no? Envy. Ang envy, amo ni, may ref siya, gusto mo man may ref. Oo. Nahisa kaya sa iya. Hisa. Lain ang hisa sa imon. Nahisa kaya mo ng envy. Nahisa kaya. May salakyan siya, gusto mo man may salakyan. But silingon, ang wala sa iya, gusto yaman tong ara sa iban. Gusto yaman ang ara sa iban. Ang jealousy o kon imon, amo ni, ang ari sa akon, hindi ko pag-i-share sa iban. Intindihan nyo? Akon ibana. So maimon ako kon magkadto pa siya sa iban. Intindihan nyo? Biskan nubyo na lang, ako ni nubyo nga kwaon mo. Di ba? So you don't want to share that with others. In the same way, in the same magnitude, amo ni, ginapalagihan kita sang Ginoo, kay ginpakamatyan niya kita sa krus sang Kalbaryo, iya kita ni Lord. So si Lord, hindi niya gusto nga i-share kita sa yawa o sa kalibutan. Siling ni Lord, akon kaya, hindi ikaw iya sang yawa. Hindi ikaw taga-kalibutan. Taga-langit ka. Ang imo identity, ang imo citizenship, iya sang langit. Taga-langit ka. Hindi ka taga-duta. Nga diri ka nga gusto mo ning iya sang duta. Nga makadto ka pa sa yawa. Amo na ang jealousy sang Ginoo. Tipigan sang Ginoo ang iya. Amen. Proteksyonan niya ang iya. Amo na ang pagkaimon sang Ginoo. Amen. Naintindihan natin mga anak sang Ginoo, biblakbakan tang Ginoo. Hallelujah. Hindi gusto sang Ginoo nga mag-abyan kita sa yawa. Hindi niya gusto. Lantawabalan niyo ang 1 John 2. No? Lantawan natong 1 John 2. Sa iligay noon, siling niya, hindi ninyo paghigugmaa ang kalibutan o kung ang kalibutanon nga mga butang. Kung ginahigugma ninyo ang kalibutan, wala kamo nagahigugma sa amay. Kaya ang tanan nga kalibutanon nga ginahandom sang tawhanon nga balatyagon, nga ginakawilihan sang mga mata, kag ginapabugal sang mga tawo, wala nagahalin sa amay kundi sa kalibutan. Ining kalibutan kagang tanan nga butang diri nga ginahandom sang mga tawo magataliwan. Pero ang nagatuman sang kabubuton sang Dios nagakabuhi sa wala sing katapusan. Sa Ingles nagasaring, do not love the world or anything in the world. If anyone loves the world,
The love for the Father is not in them. For everything in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life comes not from the Father, but from the world. The world and its desires pass away, but whoever does the will of God lives forever. Tama katahag mga anak sa Ginoo. Tama kahat-athag nga kung ginaygugmata ang kalibutan, ginaygugmata ang mga butang nga ginasiud sa aton sang yawa, hindi kita palangga sang Ginoo. Nanging kontra kita sa Ginoo. Nanging kaaway kita sang Ginoo. Kung palanggaon iya sang kalibutan, the Bible says in the book of Romans chapter 12, be ye transformed by the renewing of your mind. We should not be conforming already anymore to the patterns of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Meaning to say, dapat ang impluensya sa kalibutan hindi na dapat maka-influensya sa aton gid. Amen. Wala na iniya dapat sa aton sistema. Nakakas na ini sa aton yung mga sistema. Ang mga pagpamuyayaw, ang mga bisyo, ang mga pagpamista. Wala na niya sa sistema. Takag hindi na kita'y dapat magkalipay sini. I remember one time, I was a born-again Christian when I was 17. And then I was baptized in the Holy Spirit. Amo gitong pinakagrabe gitsang nabaptize ko sa Holy Spirit. Ginhagad ako sa mga classmates ko sang una. Liwat babalik maginom. And by the time nga ara na kami sa ilimnan kaysa una sang high school akong nagamando, akong nagamandar. So ambal nila, manong ano imo gusto? Hambal ka lang. Katunog gid sang tingog gara sa akong lunggan. Gaano kada iya? Gaano kadi, hindi ni para sa imo. Ang pamatyagan, tungod daw binasyahan ako sang matugnaw nga tubig. Kag hindi, pamatyagan ko, hindi ako ang ngayan sa nini nga lugar. You know, people of God, if you are a son and a daughter of God, hindi ka na yang ngayan sang iya kalibutan. Kag kung nasawan mo paning sistema sang kalibutan, i-check na to nga ato tagipusoon mga anak sang Ginoo, kay sinugid bala kita. Para kay sinugid bala na aman ng aton nga kabuhi. Para bala sa yawa, para sa kalibutan o kuniya sang Ginoo. Hallelujah! And so people of God, amo ning ginahambal, kasimple lang, kung hindi ka sang iya sang Ginoo, iya ka sang yawa. Kung hindi ka iya sang yawa, din iya sang Ginoo. Dua lang, kabilog. Hallelujah. Ikaduha nga punto, mga anak sang Ginoo. Nagsiling diri. Yes and no are simple words, kasimple nga mga bagay. But they carry immense power because they shape our reality. Pagsiling mo sa ining mga bagay, nagakatuman sa imo tungod kay amo na ang kapasidad sang Dios. Amo nang realidad sang Dios. Amo ikaw sina, amo nang identity nimo kag nakon. Nga kun anong ginhambal sang una maghambal nga, you know, ang istorya sina sa iya sa time ni Esau kag ni Jacob, di ba? Nadumduman yung istorya nga si Esau kag si Jacob kapid. Siling ni tatay nila Isaac, siling ni tatay Isaac, siling niya kay Esau, ang pangayabang katuanay, hunting katuanay, panghunting ka, kaglutuhon mo kay makaon ko. Make the long story short, naglakat si Esau, pero ginsampawan ni Jacob, nagluto-luto man si Jacob, nagluto-luto man si Jacob, kagin pakaon sa kay tatay niya, gin-deceive niya sa tatay niya, nagsuksok sa sang panit sang kanding, agud nga daw bulbulanan man siya, kay si Esau bulbulanan. So nagpakita sa to, make the long story short, ginkuha niya ang pagpakamaayo ni Esau. Anong pagpakamaayo? Ang tanan nga gin-release nga tinaga ni Isaac, nga tani para kay Esau, ginhambal ni Isaac sa kay Jacob, nga tungod kay ang tinaga layi kun imo ginbuyan.
Proverbs 18:21 nagsaling, the tongue has the power of life and death, and those who love it will eat its fruit. Sa ligay nun, ang imo mga ginahambal, makaluwas ang kabuhi o kung makapatay. Gani kung palahambal ka, magbantay ka, kay pagaanihon mo ang bunga sang imo mga ginahambal. Tindihanay kita mga nasang Ginoo. So it can shape our reality. Makashape sang realidad naton sa baba lang. Very important gid ang ginabuyan naton nga mga tinaga, mga tatay o bago pa lang nga nakapasad, nakatukod sang panimalay. Halungan gid naton ang ginahambal naton sa aton mga kabataan kay importante ini. Ang mga tatay among naga-affirm, naga-confirm sang sex ang bata, whether it is laki o kung bayi. Ang tatay, mga tatay alungan tagid nang nagakawa sa atong mga baba. Kung nanamian pa kita magbuyayaw, kung sagad pa kita maglibak, kung sagad pa kita maglango-lango, magbuhi, tinaga, ang kabataan tagapamati, kagang yawa mismo gapamati. Tandaan nga mang tinaga naton, isa kalayi kung buyan naton. Kay tungod kay nahimo kita kaangay sa imahin sang Dios, may ara kita kapasidad sina. Amen. And so people of God, halungan tang nagakawa sa atong mga bibig. It defines our boundaries. Magsiling ka, devil hindi na kuya sa imo. No. I say no to you, devil, and I say yes to Jesus. So you set the boundary. Hasta ka lang da, Satanas. Hindi ka nakalabang sa akong panimalay, hindi ka nakatandog sa akong lawas, hindi ka nakatandog sa kayong lawas sa akong panimalay. Hasta ka lang dira. So you set boundaries by saying yes or no and express our deepest intentions. Hindi kay kung gisama hambal kita yes pero huo gali. Ay hindi gali. Mambal kita huo. Ara ka na? Oo. Actually bago pa lang nakabugtaw. Kaming ka na? Oo. Kaming nako. Pro Christian. Hello? Kung anak sang ginuway ko naganuha, way ko nagakundinara. Gina-address ko lang because many times ini mga anak sang Ginoo daw kahapos lang sa aton maghimo as if bala nga hindi kita ya Kristohanon, ginailog tang kalibutan. Ginahimo naton ini para ma-appease ang iban nga tawo. Para hindi sila hindi sila ma-stress sa aton. Pero actually, kung lang tawon mo, tani, mambal ka, huo, ukon, hindi. Hello? Tindihanay kita? Makadto ka sa party, huo, tapos gininjan niya. Pro Christian. That should not be. That should not be. Amen? Dapat tani sa katilingban sa mga Kristohanon, wala na ining mga bagay nga ini. Hallelujah. Do medyo ka-offensive sang mensahe subong. But my prayer is this, nga mahilway kita kasimple nga bagay, kasimple nga tinaga, pero nagaset sang aton boundaries, naga-shape sang aton nga reality, naga-express sang aton deepest emotions. People of God, nagapabalo kung ano kita. Hallelujah. By saying yes or no, we establish our identity. We establish our integrity. These are markers of integrity. Markers sa integrity. Mangkot ka sa kasuhanay. Unara ka mo sa sulod sang court. Ginapamangkot ka lang yes or no. O, ginkuha mo ang ining kantidad yes or no. O. Sa diin ka sa sining nga duog, hindi bala nga ara ka sa sulod sang imo kwarto, yes or no. So by means ang sina nga mga tinaga, with that yes or no, madakpan mo ang tao kung nagabinutig o kung wala. Amen. Magamit siya.
Marker sa sang integrity. Ang aton integridad maguba by just saying yes or no. Hallelujah! Magubagid saya. Pagi lang sa pagambal mo sang yes or no. 40 kabilog ang imo nga luxury car, hindi 20. Nangin partaker ka sang ghost project, hindi ginimo na sa nga ghost project, kaya ang project na para sa ghost. No. You know, people of God, it's just a matter of saying these words. It will mark your identity. Amen. Hallelujah. It will mark your identity. May mga tao nga kateribli gadya by saying sang nga tawag nga yes or no mo, hindi sila kahambal nga no. May mga tao nga hindi kahambal nga hindi. Gusto nila oo, gusto nila please tanan, mahambal sila oo. No? Basi ma-offend siya kung maghambal ko no. But you see, people of God, ginambal ko gani sa Acts, mga students ng Acts, no? Learn to say no. Learn to say no. Kung hindi, hindi. Hindi pagpasaliga ang tao. Kung why ka naluyag, hambala nga, hindi. Wala ko naluyag sa imo. Kung naluyag ka, hindi pa nga bala nga, hindi. Oo. O pwede nga, dali lang. Hindi ko pagdali Hindi man ka magambal nga, oo ko ni hindi. Lang gidaanay kay basi-basihon ko. Tanuon ko pa kung kitagin man. Nga duwa para sa ambal sang Ginoo. Hallelujah! Ang aton integridad, nagakabuhi siya sa ginatawag nga kamaturan. So by saying yes or no, it carries truth. Does our yes or no carries truth? Kung magambal ka nga, aran ako, maten ko sa meeting, gatin ka ginman ba sa meeting? Or base late ka? O matimprano pa ko. Oo, temprano pa ko. When we say yes to a ministry, do we really stand to what we say because we are called by God? Or we just join the ministry tungod kay wala ka lang iya obrahon? And then by the time nga kinanglan ka sa ministry, wala ka na, nadula na. Ginsaligan ka, ginatagan ka slot para sa ministry, by the time nga imo naturno, wala ka na. So what is that? Ang imong integridad, naguba. You know, the devil can see that. And God also saw that. Nakita na sang Ginoo. Hindi ka masaligan sa imong mga baba, kag kung mag-pray ka, what will happen? Will God answer our prayer? With that yes or no that we say, kag wala na bakapan sang aton integridad, sang kamaturan, sang aton pagkaminatud-on, people of God. Kung ina nga bagay sa gamay pa lang yes or no, hindi kita masaligan, what will happen if we begin to pray kung may kinanglanon kita sa Ginoo? Sa pamatyagan mo, bakapan sang Ginoo ang aton mga pangamuyo kung amo kita nangasay sang tawo? Let's come to think of that, people of God. Because when God answer our prayer, He answer because kay masaligan kita una sa tanan. Amen. Ang kanami lang yan sa Ginoo, kay bisan gani kung isa hindi ta masaligan, tungod sang iya gugma, tungod sang iya bugay, ginayo ya patar, gin-bless ya patar. Amen. Hallelujah. Amo na yan kanalayan sang Ginoo ta, pero kung sayawa na, wala na, tapos na ta. We become a collateral. Hallelujah. And lastly, people of God, magasiling ako sa inyo, just say yes or no. Just say yes or no. Si Mary, nagginambalan sa sang anghel nga si Gabriel. Siling ni Gabriel sa iya, magabusong ka. Sa iya siguro ni Mary, paano kung magbusong kay hindi pa man kami gani, way pa man kami kahulid ni Joseph. Nga, ulay man ako, paano ako magbusong? Kahuluya, gini ka kung magbusong ko nga, wala pa kami gani, gid na, way pa na silga na nga mon, although betrothed na sila, considered as wed, pero hindi pa sila pwede kahulid.
Well, tell you people of God, despite of that, sang nabatian ni Mary, nag-say yes siya. Anong sabat ni Mary? Be it unto me, according to your word. Nag-uuya si Mary. Grabe ang pagtuo ni Mary. And because of that, a child is born. And he become the Savior of this world, Jesus Christ. Tungod kay naghuo si Mary. Si Isaiah man, nag-challenge ang Ginoo, na panghangkat ang Ginoo. Sino ipadala ko? Si Isaiah, ari ko Lord, padala ko. Abi niyo mga anak sang Ginoo, tungod sa paghuo, base sa paghuo mo, base gamiton ka pa sang Ginoo, sa isa ka pinasahing ang ministry nga ginatawag. Amen. You might have the most powerful, your yes might open the door of the most powerful ministry therein. Kung maghuo ka lang. Si Abraham, nag-yes sa Ginoo, bisan wala siya, nakabalo kundi siya dalon sang Ginoo. Nagtuo siya sa Ginoo, bisan wala siya kabalo, kundi ina nga duog siya pagdalon sang Ginoo. Hallelujah. Nag-yes si Abraham. Pagtuo, nagpati siya. Bisan pa, wala niya makitaan ang detalye sa mga bagay nga magakinabo sa iya kabuhi. Kaya ang pagtuobot silingon, people of God, saying yes without knowing the details. Sometimes and many times, faith is saying yes to God without knowing the details sang aton mga kabuhi, sang aton mga bakatabo sa aton nga kabuhi. Si Ruth, nag-say yes kay Naomi. Hallelujah. Siling niya, duwa sila, siling ni Naomi sa ilang duwa. Siling niya, patay ng inyong mga bana, ti mano pa kamudi, hindi na ko kabata, kay tigulang na kuliwat. Kag kung magbata man ko, pila na edad nyo, pangasawon nyo pa. Pangasawon pa kamo sang kabataan ko, hindi na pwede. So balik na kamo sa inyong lugar. Ang isa niya ka umagad, naglakat, pero si Ruth nagpabilin. Siling ni Ruth, nag-say yes siya sa kay Naomi, tungod sa iyang commitment, tungod sa iyang loyalty sa kay Naomi. Siling niya, your people will be my people. Ang nami, sugpo niya, your God will be my God. Moabites ni sila, hindi ni sila mga Jew, hintil sila, pero si Ruth, nagupod, nag-say yes sa kay Naomi. And nabala naman naton nga si Ruth, amo ang great-great-grand mother ni Jesus. So, kung wala sa nag-say yes, I tell you people of God, something might be happening along the way. Hallelujah. Ari pagid mga anak sa Ginoo, si Joseph, nag-say no sa kay Potiphar's wife. Hindi ko say mo. Pamugwapo si Joseph, so nataypan sa ni Mrs. Potiphar. And so saling hindi kuya sa imo, bisan pa nga may konsekwensya. Tungod sang iya pag-say no kay Mrs. Potiphar, ginpriso si Joseph. Pero halin sa prisuhan, he was catapulted into leadership. Hallelujah. Sometimes, mag-say no kita. Hallelujah. We are saying no to compromise. Bisan pa ina nga compromise, may bili. Kagang bili kung kaysa hindi manamit. Pero when we say no, sometimes to the world, we say no to compromise, may matabukid sa aton nga kabuhi. Hallelujah. Ang pinaka-last, second to the last, Shadrach, Meshach, kag si Abednego. Tatlo ka mga abyan ni Daniel. Siling sangkari, may arang alaye, nga pagtunog pagtunog sang isa ka tunog. Pag nakita ninyo ang estatwa sang hari, magaluhod kamo. And that is idolatry. Siling ni Shadrach, Meshach, and Abednego, hindi kami yan. So gindala sila sa hurnuhan, fiery furnace. Gindala to sila agud pagasunugon. Siling nila sa hari, o hari, biskan luwason kami sang amon Dios o kun hindi kami magluhod sa inyo. Hindi kami magluhod sa estatwa nga na. Gani ginluwas sila sang Ginoo. Tatlo lang silang ginsulod sa hurnuhan. Sa panulukan sang tanan, 4. Tungod kay anak sang Dios nagupod sa ila. Nagwa sila nga way sila masunog.
Hallelujah. Hallelujah. Saying no to compromise. Hallelujah. God honors courage. Kang pinakalas si Jesus nagsiling, Lord, kung tani, pwede lang niya ang ining kupas ang pag-antos magalabay. Pero Ginoo, amay, let your will be done. Let your will be done. Siling sang Ginoo. Nag-yes si Jesus. Kag tungod nag-yes si Jesus, ikaw kag ako may kaluwasan. Amen! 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 Hallelujah! Hallelujah! Ikaw kag ako may kaluwasan. Si Jesus nag-say no man. He said no to Satan. Amen! Hindi ko yung magluhod sa imo, Satanas. Ling ni Satanas, ari, gutom ka na. Ang iningat nga batoy mo nga tinapay, kay gutom ka na. Siling ni Jesus, hindi kuya. No. Man shall not live by bread alone, but by every word that comes out of the mouth of God. Gindalasan ni Satanas dito sa pinakataas nga bukid, siling nga lumpat da. Kay kun anak ka sang Dios, luwason ka sang imo abay. Siling ihatag ko ning talantanan nga mga bagay sa imo. Magluhod ka lang magsimba sa akon. Siling ni Jesus, no, hindi ko. Satanas, palayo ka sa akon. Ikaw ang dapat mag-worship. You worship God alone. So you see, people of God, may gahom sa paghambal sang yes o kun sang no. Diin mo na ginagamit, utod. Diin mo ginagamit ang yes kag no mo. Magatindog kita asin nga tinion. Hallelujah. Hallelujah. Liwaton ko nga pamangkot sini nga tinion. Sa diin tabala ginagamit ang aton huo kag indi. Nagagamit bala kita sang huo para lamang hindi masaklaw ang iban? O agud nga mag-compromise? Utod, hindi dapat. Hindi bala kita kapang hindi sa pag-compromise. Hindi bala kita kapang hindi sa sala. Dapat utod ang hambal naton. No. No to compromise. No to sin. No to the world. No to the devil. And yes to Jesus. Ikaw balay na nga tawo, utod, sininga tinion. Paliyog bayaw sing imo kamot. If you are that person, magapangamuyo ako sa imo sininga tinion. Amay nagapangamuyo ako, Lord. Nga sa sininga tinion, Lord, kayuhon namon ang amon paghando, ang amon pag-agree. Lord, kayuhon namon nga kung magsiling kami huo gid, kung hindi gid. So Lord, hindi tunga. Kay Lord, tungod sang amon paghambal huo kung hindi, Lord, pagahukman mo kami. Ginoo, sa sini nga tinion, ginadangop kong imong mga kanakan sa sini nga local church. Lord, I pray that let our yes be yes and our no, no. Hallelujah. Thank you, good Lord. Ay sini nga tinion, gina-challenge ko ang mga ari diri nga nagkari sang nga bag-ulang. I'm going to grab this opportunity. Kung wala ikaw nakipagrelasyon sa Ginoo sa sini nga tinion, bisan pang nagatantaw sa amon sa Facebook Live, gina-challenge ko kamo people of God, batuna ang Ginoo nga imo Dios kag manluluwas sa imo kabuhi. Kaya imo nga desisyon sa sini nga tinion whether you will say yes to God or no. Duwa lang kabutang kung maghambal ka huo, Lord, nagapangindi ka sa yawa. Kung hindi ka subong sa Ginoo, nagahuo ka sa yawa. So duwa lang ka bagay whether you are going to say yes or no. Kung mag-say ka nga yes sa sini nga tinion, kung ikaw man ang inang atinuga nga ari diri sa sining nga duog sa sining nga tinion, pangamuyo aman ang ining nga pangamuyo. Amay, nagpalapit ako sa imo sa sining nga tinion, kag nagapangayo ako sang kapatawaran sang akon mga sala. Patawara ako, Ginoo. Hugasi ako sang hamiling nga dugo na Ginoong Hesus. Ginoong Hesus, ginabuksan ko ang ganhaan sang akong kabuhi, kag ginaimbita ko ikaw nga magsulod kang maggahom sa akong kabuhi. Kutob subong, ginabaton ko ikaw nga akong Dios,
Ginoo kag manluluwas. Ginoo, isulat ang akon ngalan sa libro sang kabuhi, agud kundi ikaw didto man ako. Salamat sang kaluwasan, salamat sang kahilwayan sa siningat inion sa ngalan ni Jesus, sa ngalan ni Jesus. Ang mga anak sang Ginoo magasiling, Amen. Amen and Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Palihog bayaw ang inyong mga sobre, maghahatag kita dara sa Ginoo sa sining at tinion. Palihog bayaw. Hallelujah. Dalayawon gilang Ginoo. Hallelujah. Yes, Lord. Maghahatag kami Ginoo sa imo sa sining at tinion. We say yes in giving, Lord, because we know kasama nga paghahatag, you will give it back to us. Hallelujah. Good measure, pressed down together and running over. Hallelujah. Salamat Ginoo. Lord, salamat gid. Dalayawon ang imong ngalan sa amon nga paghatag. May your blessing fall upon each and every one of us sa amon panimalay, sa amon Ginoo Lord nga lubrahan, sa amon Lord nga ginagikanan sa amon palangitan-an. Salamat Ginoo. In Jesus mighty name. Ang mga anak sa Ginoo magasiling, Amen. Amen. Hallelujah. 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 Pwede kita makapungko, makadali. May video presentation kita sa siningat niyon. Hallelujah. Sa ngalan ni Jesus. Thank you, Lord. To the woman of God, whom we call Pastora Lianet, also known as Nanay El. Your life is a blessing to all the Jelshan families. Thank you for loving His church and the body of Christ. Thank you for your love, shepherding us, for praying for us, and for preaching God's word. Your labor of love in God's kingdom will not be in vain. Thank you for always listening to the Lord. The Lord will fulfill every word that He spoke through you as His representative. Thank you for being our spiritual mother and our pastor. And as the Lord call you to your prophetic and apostolic call, we, our Jelshan's family, are backing you up in prayer, rejoicing with you, and excited on what the Lord is about to do. We love you, Nay, and we are so thankful to the Lord for your life. Blessed birthday, Nay. Love, your Jelshan's family. September 13, kung sino ang willing magpabaptize,
along. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Let us declare, Jesus reigns 7 times. 3, 2, 1. Jesus reigns. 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 Maayong udtogin sa tanan. God bless everyone.